Gitambakan sang Mapua University Cardinals ang De La Salle College of St. Benilde Blazers sa score nga 84-65 sa first game sang nagapadayon nga NCAA Season 97 Men's Basketball subong nga adlaw. Ginpangunahan sang point guard nga si Brian Lacap ang Mapua Cardinals sa natipon sini nga 22 puntos. Yara na sa number 3 ranking ang Cardinals, samtang nahulog naman sa number 4 ang nalutos nga CSB Blazers. Present naman sa court side, Sunday First Lazy Stars, Sanya Lopez kag Maxine Medina. Samtang ginlutos sang San Sebastian College Recoletos Golden Stags ang Jose Rizal University Heavy Bombers sa score nga 70-64. Bangod sini, nadugangan ang kalutusan sang Heavy Bombers nga nagapangulihi sa standing. Outside points ang naghatag sang ligwa sa SSC Golden Stags agud madaog ang hampang sa pagpamuno ni JM Calma. Matanaw ang live sang NCAA Men's Basketball Games kada Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado kag Domingo sa GTV. Matanaw man ang mga replay sa mga hampang kada Lunes kag Huwebes sumugod alas 3 sang hapon sa GTV sa gihapon.